Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagdangat na sa 53 tanan ka mga empleyado sa Bacolod ang nagpositibo sa drug test. Nalakip diri ang 4 ka mga regular employees sa Bacolod Traffic Authority Office. Yari ang report. Sa 705 ka mga empleyado nga nagpaidalam sa drug test, 53 nang nagpositibo, kabahin diri ang 4 ka mga regular employees sa Bacolod City Traffic Authority Office. Ginkumpirmar ni Police Major Junji Liba, 3 sa mga regular employees ang traffic aid kag isa ang radio operator. Nginbando ni Mayor Albi Binitas ang suspension sa mga empleyado para sa natalana nga pagpangusisa, kasubong man ang termination sa mga job order workers nga nagpositibo sa drug test. Matabo sila, Mayor. Mention ang regular employees subject for the investigation. Then the rest, as I've said the other day, we will issue the corresponding directive for the regular suspension and for tiyang isa. So possibly today? Job order mo na. Yes. 32 ka mga personnel ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga sa Bitaw, kag 21 naman ang halin sa Public Order and Safety Office. Ang iban sa mga empleyado nga ginpaidalom sa drug test ang halin sa opisina sang Kadak, Balay Silangan, Mabcab, kag Tourism Office. Nalakip man diri ang alkalde nga nagnegatibo ang resulta sa drug test. Sisa man kundi ni halin ang ginagamit nila. Actually, wala pa nato ni sila may personal interview. Depende kung ano diri ang ano ni Mayor nga guidelines. Plano man karon ni retired Police General Primitivo Tabuhara nga pamuno sang poso nga ipatuman ang random drug test sa iban pa nga mga opisina bangod sang report halin sa kapulisan kag Bedaya nga may pila pa ka mga empleyado sang syudad ang nagagamit sang illegal nga droga. Pagsulod nila di sa poso, require nato sila nga mag-undergo sang drug test. May ara man nga ipakuha kita nga national police clearance and barangay clearance. So siguro base bago sila nag-apply sa trabaho, nag-denial muna anay sila. That's why nga nag-negative sila sa ilang drug test. And the other reason posible nga nagbalik ini sila sa paggamit tungod ang ilan nga mga lugar ara sa mga slums area nga may mga drug affectation. Samtang gintuad man sang City Anti-Drug Program Coordinator nga hugot man ang ginapatuman nga barangay drug clearing sang syudad. Ugaling nagapabilin nga uncooperative ang mga opisyales sang Barangay 27 nga suno sa iya wala sang compliance kag bisan endorsement sang drug dependents para sa drug rehabilitation program. Inibisan pa ginakabig nga highly affected ang lugar sa illegal nga droga. Nico Delfin para sa DGCast Negros.